komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. No! Hindi ko siya mabatang anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabatan! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Ginkabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya ginakahuya. Palanggaon ko siya. Tugtog saya kamatayon. Kagawan nila ako sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batulon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon natin nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton palatuntunan. This is my life. Produksyon sang Aksyon Radio. I will be here. Kamot ng kamot. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Funny how a lonely day can make a person sane.
what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. Masunod ka bilang kabulig sa balay? Oo, tani, madam. Kinahanglan ko matod ang kabulig sa balay. Naghari ng kabulig ko eh. Ate, batunon mo ko, madam? Hindi ka kawan sang kamot? Hindi, madam. Wala ko yung record nga nagapanghukaw ko. Ay, madam, bayaw ko na siya. Madam, kilala ko kina siya. Ikaw, Minda, ha? Basi balahaw. Budlay na. Permit bala kami nga wala diri sa balay. Akuan, madam, makasalig ka sa akon. Hindi ako malain nga tao. Kinanglan ko kitsubang obra, madam, eh. Batunan na lang ko ay. Bisan ano nga obra-obrahon ko. All around, madam. Basta makaobra lang ako. Madam? Uy, ay, sus, uy, ang alaga ko ko. Uy, dalaga na ba? Oy, Yaya Minda, ari ka? Ay, nang, siya nang ginayayahan ko sa to, si Audrey. Ay, gwapa nang no. Murina lang, pero gwapa. Salamat, Yaya. Mami, malakat na ko. Ano oras ka mapauli? Matapos ang project namon, Ma'am. Pihoa lang, ha? Nga mahimo ka mo sang project. Base kung diin ka naman makadto, ha? Bye, Ma'am. Pauli ka sang temprano, Audrey, ha? Yes, Mommy. Okay. Mabalik kita sa ginaistoryahan ta. Katahom gali sang anak mo, ma'am. Pareho mo gid katahom. Salamat. Okay. Baton ka na. Ma'am, salamat gid, ma'am. Salamat gid. Ay, ma'am, salamat gid, Ma'am Ivy, ha? Gusto ko, stay in ka. Kag hindi ako gusto nga sugoon ka pa sa mga ulobrahon diri sa sulod balay, ha? Kung ano makita mo nga pwede mo obrahon, obrahon mo. Kag kontra ko gid sa tanan inang chismosa. Hindi ako gusto nga magkutso-kutso ka o kung magsugilanon sa mga maidra sa pihak. Kag kung sino pa nga mga tao. Isa sa isa ka kinsinas, may day off ka. Matang. Oo, madam. Pero kung hindi ako manamian sa imo mag-obra diri, pahalinon ta ka. Makasalig ka, ma'am. Okay. Kayuhon ko gid ang pagtrabaho ko diri. Sige. Istoryan tang sweldo mo. Kag kung saan o ka masugod obra diri. Magkabay pa magtugay ka sa ina ni Inday Ivy. Tinguhaan ko gid magdugay. Medyo strikta na siya nang. Pero ang bana niya na iya mabuot. Si Sir Andy. Si Inday Ivy mo na niyang gahod. Pero mayon na siya magpasweldo na. Isa lang iya anak. Oo. May gani ki nakaisa pa. Dugay man abi ka ng kabata Ivy mo. Amo gali. Kagwapa sing iya bata, no? Morena. Oo. Pareho ka mo pamanit. Morina nga kinis ang panit. Oo, no? Pareho kami nga morena. Ay, di masugod ka na, boss na? Mahimos ako karon sa mga bistik ko pag abot sa balay ninyo. Agod nga buwas. Makalakat ako temprano pa. Baw, salamat din kinabaton ka ni Inday Ivy.
kadugay gid kay Miss Yolanda sa sulod sang department store ba? Kaya na ba ko din nagkaulat? Uy, siya na yung nagpagawa sa department store, ho? Abaw, kadamo sang dala niya ba? Sugataon ko siya. Para sa... Miss Yolanda? Yes? Miss Yolanda? Oh, kumusta? Wala ka nakakilala sa akon? Ha? Ako si Carding. Ang banabla ni Aida. Lipat ka na sa akon? Excuse me. Hindi ko kilala. Kilala ko siya. Siya ang bana sa babae nga baby maker. Natandaan ko siya. Miss. Tonyo, dali na. Paliw ako sa mga dala ko. Oh, Miss. Miss. Sino to ang nagpalapit sa imo? Wala mo siya makilala, Tonyo? Ngaw, sino to? Si Carding. Ang biological father ni Angel. Doktor Pinoy. Help Watch. Mga ka-aksyon, madamo sa nag-play line na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-inchindi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago
hasta sa hinubaan para man ini sa inyo nga proteksyon while we avoid infection among the residents of Bacolod. It can also work vice versa. The guidelines will follow kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So, Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Ay, di puga. Wala siya magkakilala sa akon. Ay, araw-araw pa nga wala siya makadumdum sa akon. Nagabulubalikid pa siya, ha? Basi wala na siya makadumdum sa itsura ko kay naglaba ng buhok ko, ang nagniwang. Wow, dakor sigurong bata na mo sa iyay. Hehe, bagitaon ko pala kung sa di nag-aistar babae nga to. Basi pa lang kung makarimedyo ako kwarta sa iya. Maupigado gi ko subong. Ay, buisit, gutom na ko. Eh, huy, domigo ko man ang nagalaka to. Tsamba, magkakaon ako sini. Tisoy! Soy! Ay, tuwad ka, miss. Nakita mo biological father ni Angel? Oo, Dara. Nakipot ka niya ako sa magpalapit siya sa akon, kag napakilala. O ti, ano ang natabo? Gindinay ko nga wala ako makakilala sa iya. Naglakat dayon ako. Ay, ala. O ti, nagsunod siya, miss? Wala. Pero sa mabalikid ako, nagatulog gihapon siya sa akon. Ay, tuod ka? Wala siya malipat sa imo. Medyo nagdiwang siya, kag naglaba ang buhok. Doon, nagtigulang. Pero siya gid, si Carding gid ato. Yes. Si Carding matulang ngalan sang bana ni Aida. Remember ko pa. Oh, may problema bala? Dara, basi sa pagkitain naman ngayon eh, basi mag-umpisa na ang problema. Ha? Ay, hindi man guro matabuin na, miss, may pinirmahan bala ka mo, basi lipat sila. Dara, worried lang ako. Miss, hindi matabo nga magamu pa sila. Gibayaran mo na sila. Kag wala ka na sa obligasyon sa ila. Husto ka, Dara. Forget them. Boss, maabot na sila ni Angel kag Mimi. Ay, tuod ka, no? Boss, na gali sila maabot. Kag maupod ka sa pagsugat sa airport. Ay, yes, gusto ko rin makita si Angel. Una mo sina. Mag-upod ka, buwas, sugat sa ila sa airport. Boy, excited na ako nga makita ang ihada ko. Maupod, ko yung buwas sa pagsugat sa iya. What time, miss? Aga ka pa yung nabugtaw, haw? Oo. Temprano pa ako binagtulog kagabi eh. Ano pa, aga pa ako nagbugtaw. Nakapauwi na si Dudoy? Ay, wala bala nang.
Ate, hambalan na lang siya karon ha, kung magpauli siya. Nga nag-ubra ko sa tawo ha. Unang Aida sugiran ko sa Dudoy. Mahimos na ako, Minda. Masugod na ako obra sa ilan ni Ma'am Ivy Subong. Ay, dulong ko pa ikaw na? Ay, hindi na lang Katulto naman ko to. Ate, sige na Uy, nang halong ka dito lang ha. Salamat, gid Minda ha. Okay. Ay, naano ka? Wala. Sige. Mahimos na ako. Okay. Pero hindi ko lang makita kasi ng Aida nga nagkakuriit mo. Tumay kung ano nga masakit sa iya. Kung pamangkuton mo, wala man ko no. Ay, ano kinapatsag niya man? Diyos ko, kasakit. Nakainom na ako sa bulong ko para sa sakit. Sa hindi madugay. Madula na ng sakit nga napatsyagan ko. Diyos ko, puligi man ako. Maluoy ka sa akon. Paayo ako sa ginabatsyag ko ngayon eh. Maluoy ka sa akon, Diyos ko. Maluoy ka. Nagkuha ka sang maid? Oo. Ibulos ko sa naghalin nga maid. Makasarang ka pa magbayad sa maid? Aba, syempre magkasarang pa. Anong gusto mo? Nga kamus ang anak mo ang maobra sa mga ulubrahon diri sa balay? Kay balo ka naging nga wala kita sang income subong. Pasibala kung hindi kita makabayad. Nag-ubray na sila agad nga swelduhan. Hipos, Kung hindi ka gusto nga magkuha ako sa maid, ikaw obra sa mga ulubrahon diri sa balay. Ha? Reset. Nagasubra na si Ivy. Naginulsol ako kung nga siya pangin pangasawa ko. Kung si Yolanda lang kung tani. Ay, kung mapabali ko lang naglikad, wala kung tani ako sa problema subong. Pero nabulagin ako sa katahom ni Ivy. Nabulag ako. Ay, miss, naglanding ng aeroplano nga ginasakyan na tayo Mimi kag Angel. Ari na matuot sila. Ay, ambot Dumano na gila ko nga makita ang ihada ko. Makulat na lang kita diri sa arrival area. Ay, ara na nagaginuluwa ng mga pasahero. Ay, sa dinda sila man. Basi ko nagpapaslas ang ilang baggage. Basi? Oh, Dara! Sila na nagpagkuha sa pertahan, Ha? Ay, di inta sila, miss. Inang babae nga magkinauyatan ng tiniber. Si Angel ina. Si Angel ina? My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted.
But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kag ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa aton matahong kag makatalanto kasing nga palatuntunan. This is my life. Sa kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radyo. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Makalimutin ka ba? Mag Dr. Alfred's Green Coffee na. May enhancer para sa good memory. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng stevia para healthy ka. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee. Ang pinaka-healthy na kape. Protection.